Hugot nga pagpatuman sang precautionary measures sa syudad sang Pasig pati gayunon kadungan sa ilapag sa ulog sang Pintados de Pasig 2020. Nakatutok Ashley Liza. Apisar sa pagpamahog ng dala sang Coronavirus Disease 2019, magapadayon ang pagselebrar sang syudad sang Pasig sang ila ika-22 nga foundation anniversary kag Pintados ni Pasig Festival. Ginalauman nga kapin 100,000 ka mga local kag foreign tourists ang magabisita sa syudad, gani amo na lang ang ila pagpanghanda agud masiguro nga hilway ang pagbisita sa lugar kaangay sang pagpahamtang sa mga health station sa palibot sang syudad. Kinambalan ko man niya ako nga health officer to adapt measures no para ma-check it kung bala dayang mga turista nga nagasulod, mamanaan naton kung may ginabatyag. So duro ya aton nga mga health personnel nga mga magburulig no para nga maplastar naton nga pag prevent. Kadungan sang launching sang festival, formal man nga ginpakilala ang pulo ka mga matahom nga linay nga magapaindis-indis bilang binibining Pintados ni Pasig 2020. Manami do karon nga tuig ay may merrymaking kita. After ka Pintados sa tribe competition, pagkahapon na may merrymaking kita, kung sa diin niya bilog naton nga syudad, no? May mga pagsirenaot nga pagahiwaton. Highlights ang festival ang pagpasundayag sang 8 ka tribo sa Pintados Tribe Competition sa Marso 22. Upod kay Marben Lauderes, Ashley Liza, 1 Western Visayas.